Mayara na sa kaugalingon nga kasilya sa mga residente sa 103 ka mga barangay sa probinsya sang Iloilo. Ini ang ginanunso ni Dr. Maria Socorro Colmenares Quinyon, head sang Iloilo Provincial Health Office. Sa interview sa Bombo Radio kay Dr. Quinyon, yagin pahayag nga nagating uhagid sila nga tanan nga household sa probinsya ang makaangkon sang kaugalingon nila nga kasilyas. Sunod sa iya, importante nga sundo ng basic sanitation bangod ako ini nga bulig sa pagpugong sang nagkalain-lain nga mga masakit. Pahayag pa ni Quinyon, ginapauswag pagin nila ang pagpatuman sini sa mga banwa, ilbi na bangod makita gilang positibo nga epekto sini. Nabalawan ngang banwa pa lamang sang tubungan sa probinsya sang Iloilo nakakuha sang G2 Basic Sanitation status. Naobserbahan man nga naganubo ang kaso sang waterborne diseases sa mga lugar nga nagapatuman sini, samtang may nakita man nga pagnubo sa mga kaso sang dengue. Target naman sa Iloilo Provincial Government nga mangin G2 certified ang bugos nga probinsya sa Iloilo pag-abot sang 2028. Not only that, nga gusto natin nga wala sila gapupo anywhere, we want to establish that all households in all barangays have toilet sa ilang panimalay. Through our advocacy, nga ang aton nga mga cases sa mga food and waterborne diseases, ang mga dengue, kaya ginalantaw taman ang mga pagpanglimpyo nila. So nag-lower, kaya nakita na nila. Ang gabayin sa naging pahayag ni Dr. Maria Socorro Colmenares Quinyon.